Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Tiero, sa Provincial Disaster Management Program Division. Check na to nining sinando kag si Maring. Sir Melvin, good evening. Yes, may gabi si mo Action Bright kag ni ato nga pinakuli nga lakat sang panahon Oktubre 9, 2021. Ang update naton sa duha ka bagyo nga atong ginabantayan ang Maring kag Sinando. Cyber Bulletin number 8 na kita sa tropical storm nga si Maring sa mga ginisyo, mga sinilang gabi, mga alas 5 ginas nga hapon. Si Maring padayon siya persa kag magagiyo pa westward nga direksyon sa aton nga Philippine Sea. Ang sentro sa tropical depression Maring ginabana-bana base sa tanan nga mga data, mga 820 kilometers east of Viracat, Anduanes, sa coordinates nga 13.6 degrees north, 131.8 degrees east, nga may kabaskugon nga hangin nga 85 km per ora malapit sa sentro, nga may pagmadlos tubtob 105 km per ora. Magagiho si Maring pa west-northwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 km per ora. Kagang update naman naton sa tropical depression nga Sinando. Sinando sa kalayuon nga mga 830 kilometers east of Central Luzon sa coordinates nga 16.1 degrees north, 130.8 degrees east, nga may kabaskugon nga hangin nga 45 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 55 km per ora. Magagiyo Sinando pa west-southwest na direksyon sa kadasigon nga 45 km per ora. So, diri sa aton ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental ka Bacolod City, maka-experience kita sang halos magalumon nga kalangitan kag mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan o kung pagpangilat ka po panagom nga dulot naman sa duha ka tropical cyclone sa atong Philippine Area of Responsibility. Kasarangan tubto may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nasidlangan ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bayan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabalod kag ini delikado sa aton nga mga sakayan panagat. Ang adlaw nagatunod alas 5:30 kay nagamagabutlak alas 5:32 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat yung mga gabi, Salvat. Sir Melvs, ining Sinando kag si Maring, anong chances nila siningaduaman sa masunod yung mga inadlaw man? Kung lang taon naton, base sa forecast ng pag-asa, Action Bray, si Nando kag si Maring, ginalantaw si Nando
mag-merge o kung mag-upod sa kay Maring. Okay. Kaya sa maghina ang pwersa ni Nando. At tapos mag-merge sa kay Maring kag mahimo naman nga isa na lang katapakalan cyclone ang mag-apekto si Maring. Kay base sa forecast ng Pag-asa, malayo pa man maglandfall diri si Maring sa aton, pero na-expect naton bangod sa kadako sang diametro o kung umudala nila, mangin maulanon diri sa aton niya sa probinsya sa Negros. Baha naman na galing panilagan tas ni Sir Melbs, ano? Yes, so expectaron naton may mga pagbabaha kita diri kung mapadayon ng mga pagulan diri sa aton na Action Bray. Landslide, abi ko ganing politika lang ga-merge, pati bagyo naga-merge magaling, no? Naga-merge man, no? Hasta bagyo mo. Oo. Tak-an mas laguro dogay mag-isa-isa, no? Bidungan na lang ta duwa, abi? Amo na, para magbaskog. Mabasko. Sige, nga pa yung miyuhom tala mga kautoran. So, Mel, salamat. May gabi. Salamat, kaming gabi. Yes, sir. Okay, duha ka bagyo subong ang nagalagsanay. Now, but according to kay Sir Melvin Chiero, base mag-upod ni sila duha pero nagahina ini sila. Muna maulanon galingaton sa palibot. Mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time lasay 56 na. Subong nga adlaw Sabado kita yari na sa Oktubre 9 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 77 dias ang nabilin kag Paskwa na. Nami kon nang aton sini nga Paskwa ining matawag naton ang pinaka-Paskwa nga ihatag sa aton bla ang pag-amat-amat tunaw kag pagdula ni COVID-19. Why na sa pinaka the best pa nga regalo, no? Sa panahon sang Paskwa ining makabalik-balik kita sa normal. 77 dias ang nabilin samtang 84 dias na naman lang ang nabilin kag magasaylo na naman kita sa panibag-o nga panghangkat sa aton sini pangabuhi sa 2022 mga kaaksyon. Firing line. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaaksyon. Ano? Text lang kamo sa aton nga hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top-Top-9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita kag kaulumon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Una sa tanan ginapapreparar ko sa inyo akon sini maukod nga mga tagpalamati kay karon dugay-dugay may ara kita sang parag-on nga isa ka tawo o isa ka listener naton sang 500 pesos sa tanan nga nakapadala sang inyo sini nga mga kompleto nga pangalan, address, edad sa aton sini nga text hotline nga ginalawag sa ining aton nga sa pamaskwa sang ARB. Preparar na ang inyo cellphone dira, i-full charge na kay anytime before mag 9 o'clock or sa tunga sa aton nga pagpangalagad or ano man nga oras karon, manawag ako kag magpanghatag sang 500 pesos mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang mga balita lokal nga dapat aton tutukan subong nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Didto iya sa syudad sang San Carlos mga kaaksyon, makaluluoy nga isa ka 70 anyos more or less kag ini isa ka manog hilot, inabalang manog bulong, no, sa mga binisaya ang ginluthang patay sa wala pa makilalaan nga suspitsado. Aksyon Firing Line. Suno sa pulis mga kaaksyon, way man ni-record sa barangay. Saya sini nga edad nga amo sini, duway man ni kontra. Pero tingala sila nga tulotindog lang kaginluthang ini kagabi didto sa syudad sang San Carlos, patay ining manog hilot. Aksyon Firing Line. Sa area na naman sang Binalbagan kahapon man mga kaaksyon sang ulo adlaw, duha iya ka persona ang nagkalamatay man sa aksidente sa motorsiklo. Isa dire
isa iya ka manunudlo sang Isabela National High School. Bona no hinay-hinay gid, daw hinay-hinay sa pagpadalagan sang motorsiklo. Action firing line. Suno sa pulis, dira sa may barangay San Vicente, Binalbagan, may ara sang taytay dira nga medyo ang pag-angutay bla sining dalan nga ini, may ara nagatubo gamay nga simento, may hump nga gamay. Tino naglupad ding motorsiklos kadasig maybe. Pagtupa niya nagbalang-balang, natumba ba o kalamatay gining duha nga nagsakayo. Action firing line. Ginapacheck taman di karon ka action ang defensor kay may ara pagid sang isa ka aksidente, sinigid lamang ho mga pila pa lang ka oras ang nakaligad. Ano ini? May ara man sang disgrasya man o kung may ara man sang kabuhi nga ginbawi man ho. Action firing line. Ang iban nga balita bakaksyon sini nga adlaw may ara sang bisita ang Bacolod City Police Office kag Negros Occidental Police Office in the person of PNP Chief nga amo iya si Guillermo Eliezar. Tatlo ka mga police stations ang ginhatagan sang pasidungog subong nga gabi o kung subong nga adlaw. Ano bala ang mga titulo sa sini nga mga pasidungog mga kaaksyon? Action firing line. Hibaloon tani karon kay Action Dale Salazar kag aside sa mga pasidungog nga ini, ano pagid bala ang mga signifikante nga ginpalayag ni Eliezar diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kagang iban nga balita mga kaaksyon diri iya sa syudad sang Bacolod, suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. May executive order si Mayor Bing Leonardia nga natala na ipagwa diri sa Bacolod sa pagdula mga kaaksyon sang RT-PCR testa o monitor na kamua for Bacolod non hulata ang pagwa sang executive order ni Mayor Bing Leonardia nga nagadula sang RT-PCR test kung ikaw ang halin sa probinsya kag syudad sang Iloilo, provided mga kaaksyon nga may i-present ikaw nga vaccination card. Action firing line. Inang fully vaccinated ka na, no? Amo nang EO nga ginaangan naton sa syudad sa Bacolod. Kung wala ka pa imo na vaccine, preparar ka gid yapon sang 72 hours nga result sang imo sini nga swab test mga kaaksyon. Action firing line. Sa probinsya nga mga balita, kay i-check naton karon sa Action Marlon Hinavia, kung may mga kompleto na siya abing nga ngalan, although medyo mabulubudlay, because nga ti Negros Occidentals pagkadako nga lugar, pila ka barangay kita, pila ka syudad kag Banwa, 31, kung may mga kompleto na bala nga mga ngalan or initials sa mga nagpapili alkalde, padulong iya sa vice alkalde, kag mga konsihal. Action firing line. Puwerte maning balita ni Action Marlon sa probinsya ho. Kay ang probinsya nagpalayag nga linibo iya ka mga pasyente nga bakulod nun nga ginaakomodar sang provincial hospital. Action firing line. Amo na ning ginasinggitan sang bakulod nun sa nagliligad pa nga mga panahon nga we need hospital nga tawgon ta Bacolod City Hospital for Bacolod nun. Ti way pa di sang hospital nga iya gidya ka Bacolod mo. Ang ginasaligan suwang sa Bacolod Regional Hospital, amaning Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Di ko hindi ma-accommodate diri sa may Regional Hospital, ang ginahimo sa Bacolod non, dito nagasaylo sa Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Action firing line. Di ba ngambal kita provincial, iya sang probinsya sang Negros Occidental Pero ti amo na once ganing nga hospital that owned sang government, tiway niya ginabalibaran ang mga pasyente. Pero ti amo na subong da mga isyo des Bacolod daan hambal sang grupo pulahan, hindi ta pasudlon ang mga pangayaw nga mga putian. Action firing line. Kay halin ina sila sa probinsya, hindi Bacolod nun. What if bino kunin mo on na tos probinsya, abi nga hindi ta pagbatuno ng mga pulahan nga Bacolod noon diri sa hospital. Action firing line. Galing kay ti hindi gina dapat pagimuon sa mga utod ta nga mga opisyalis sa gobyerno. Kay ang hospital, probinsya man na siya o kon iya sang syudad o kon na din na siya situated mga kaksyon, ginamaniho ina sang pampubliko nga mga persona or iya ka publiko nga hospital
aton iya tanan-tanan. Pero kung kaisa, gakalaktan man politika. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Ang una nga balita o kon headliner sa aton balita lokal ginadulong sa aton mga kaaksyon sa Xanthon Plus Herbal Soap. Ariwan niya mo siningan Aksyon Firing Line. hindi lang kay amo na nang dalahigon sang Xanthon Warden. Aksyon Firing Line. La City 5 Action Radio Philippine Standard Time antes kita magplastar diri sa mga balita lokal. Diri kita anay sa nasyonal mga kaksyon or international paganiho. Kaya dito sa Afghanistan, may ara iya sang 55 initially patay kag 50 masobrang pilason sini nagluntad iya nga suicide bombing sini gid lamang nga adlaw. Aksyon Firing Line. Grabe naman to kay nabo sa ila to wireless la kabalo nga may COVID-19. May ara pa ya sa nagahikog nga nagauyat or may dala nga bombaho tapos nagapangdalahig iya sa isa ka mosquito sila nagpalupok mga kaksyon. Tiyan mo na, sobra 50 ang patay kag mga 50 man ang pilason mga kaksyon. Aksyon Firing Line. May suicide bomber iya nga hinali lang sumulod sa mga tao dito nga ara sa moski mismo tinagapinangamuyo. Ini ba na ano na ning sitwasyon sa kalibutan taman do hindi naging iya maintindihan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita dito ya sa national subo nga adlaw mga kaksyon may ara sang panibag-o nga record sining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas, no? Ang pinakabag-o nga record sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas sa mga kaksyon subo nga adlaw nagdangat iya sa 11,000 na naman, no? Nagsaka na naman siya. Nagdangat sa 11,000 mga kaksyon ang bag-o nga kaso. Sa dinagdulot ini or nagdulong na ini sa 2 ka milyon 654,450 ang kabilugan. Samtang naglabot naman sa 2 ka milyon 508,387 ang naka-recover. Kag ang aktibo subong nga kaso ara sa 106,558. May kigadyutay-jutay ang aktibo, no? Gaamat-amat sa jutay. Kag ang patay mga kaksyon tinagasaka man kinaglabot na sa 39,505 sa sining nga mga tinyon. Aksyon Firing Line. Si Kuano, ang DOH mga kaksyon, nga mo si Dr. Francisco Duque III, ang secretary diri nagpalayag, nga sa Oktubre 11, magagwa na ang results ng investigation nga ginapatigayon karon sang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM. Sinong ginaimbestigahan sang RITM? Amo ini ang Philippine Red Cross. Sa ginaligar may ara sa mga false positive result sang swab test before mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Manomdoman nyo nga sa nagligad iya nga Setyembre 11 sa kasagsagan sang buanay kagabuyanay sa mga makahang nga tinaga ni Presidente Rodrigo Duterte kag subong man si Senador Dick Gordon nga man ay nagapamuno subong sa investigation sining ginaligar anomalya nga pagbakal sa mga kagamitan sang DOH nga may ara sang overprice. Aksyon Firing Line. Setyembre 11 sang ginsugo kag ginmanduan ni Duterte nga imbestigahan ang ginaligar mga false positive results sang Philippine Red Cross. Madomduman nyo to nga ginbuyagyag ni Duterte nga sa masobra 200 tanan niya ka Philippine Security Guard niya ang 187 dire ang hindi sigurado ang result. Aksyon Firing Line. Kay nagpositive ini ang nasambit iya nga 187 sa Philippine Red Cross. Pero sa confirmation test na naman, confirmatory test mga kaksyon, nag-negative ini. Ini mga PSG ini ha, ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Firing Line. Kaya mo na nga mismo si Duterte gaduda kung ano ka-accurate mga kaksyon. Ang accuracy bla
sining Philippine Red Cross sa results ang ila sining RT-PCR test mga kaaksyon. Action firing line. Kadasig kay Duque no kon ang DOH mag-imbestigar o kon ang gobyerno mag-imbestigar to sa Philippine Red Cross. Pero sang nagaayo ang Commission on Audit sa DOH nga kon pwede mag-explicar parte iya sa tubalang 67 bilyon nga gina-question man kundi nagkadto ato si Duque do hindi katikab sang baba niya. Action firing line. Pero subong sako ang hambal. Pero hambal sa nagligad dire ni Dr. Maria Socorro kon Maria ano pangalan niya next an? Rosario no? Vergere no? Siya may ara sa mga specimen nga ginapasa dira. Lain-lain gimana niya ang result pero ang accuracy sina ara gidman, no? Hambal ni Vergere. Pero ti sugo ni Duterte ng imbestigahan, ti daportis pagkadasig kay Duque. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tana mga kaaksyon kung anong resulta sina kay sila mismo nagabinukaray na sang ila sini nga mga baho. Hoy, subong nga adlaw, ang nag-abot na sa pungsod Pilipinas ang 1.3 million ka doses iya sang Moderna vaccines mga kaaksyon. Di mayo man kay naga-inabot rason nga suno sa gobyerno wala na sang ibalibad pang aton sini nga publiko nga wala nakapabakuna bangod wala sang bakuna. Kay subong may ara sa nag-abot nga 1.3 million doses makaaksyon sang Moderna dire sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang ibang daan niya nagapili sila sang bakuna mga kaaksyon. No? Kung hindi gani Moderna or hindi gani ang AstraZeneca, hindi Pfizer, daw si Novak Abe, doga pamiriphi sila nga plariho malanatanan suno sa mga eksperto. Action firing line. Galing ti amo na, hindi tama na sila yung mapilit kay ila man na choice. Alang mo na sila karon panggapuson kag magpabakuna kundi pabayaan mo gina sila iya. Action Brian Warden. Action firing line. Suno sa mga eksperto, suno sa didto sa national, suno sa DOH, ang ukta kag subong man ang nasambit iya nga si ITF mga kaaksyon, posible nga sa palaabuton iya nga Disyembre medyo makakulubulubat siyag na kita sang paghalog-halog abi sang aton nga giho bangod nga nag-amat-amat naging man hulpa ining si COVID-19 cases mga kaaksyon. Action firing line. Ang akon pagintindi sa report kay na didto sa national nga base action an kundi sa nagligad nga tuig do wala gid tayo na kaagi sang misa di Galileo nga amo ning aton gidya tradisyon kag culture nga mga Pinoy before pa naman ang Pasko no may ara sang simbang gabi no diri pa ning iban daan action JM nagaluyagay no. Action firing line. Ang iban siyamba na daan sa una nga may simbang gabi na matabuay naman kami sa chatmate kag textmate ko. Ti last year na purnada gid pero halalong kamo ko natagan gid man ta tsansa magsimbang gabi ha. Kay may ara bala sa mga biktima sang lugos. Action firing line. Wala problema naman na but according iya sa aton sini nga mga otoridad basi pa man lang sa bulan sa Disyembre mapasugtan na ini mga kaaksyon plus pagid nga makabataan ta mapagwa-gwa ta na kag basi pa naman basi lang ha makapangaruling na ang aton sini kabataan baw. Firing line. Salamat gid sa Ginoo amen ko mag-inamo sina that's why nga starting today liwat gihapon nga ginasulit naton diri ang pagpahinumdom ang aton sining health protocol standards gid kay amuning makabulig sa aton magluwas sining nasambit nga si bakuna. Pero gina-encourage gid ginahingyo sa gobyerno nga magpabakuna gid mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time diri kita sa istorya politika no didto iya sa national si Vice President Leonero Brido kag subong man si Manila City Mayor Isko Moreno nagahinabuyanay sa mga makahang mga tinaga subong. Action firing line. May ara sila sa mga paghabuyanay sa hindi manami iya sa ila sining pagpapili subong pagka-presidente. Action firing line. Pwerte man subong nga panahon no kay ang nagpapili presidente sa pungsod Pilipinas ang nag-file sang COC kabalo kamo kun pila kabilog action an may diya ikaw masobra 90 kabilog ay nag-inano ni sila doon himo nila kiningkoy ang aton nga pamulitika sa Pilipinas no. Action firing line. Oo, masobra yan 90 kabilog ang nag-file sang COC makaksyon
subong nga tuig o kung subong iyang subong iyang nga palaabuton nga eleksyon. Kadamo ganiya sang nakibot sinahano ni nga daw sa pagkadaghan na gidya din maano ini sila. Action firing line. In fact kani mga ka-aksyon ti may ara ya sang ginatawag nga pag isa-isa sini ginaisa-isa pa ni sila kon inang ang iban bala diri dapat nga tagaan gini sila ya sang puder nga magpapili mga ka-aksyon or ibasura ang ila sining COC kay ti ang iban dira basiway gid man niya kasang kapasidad nga kwan ikaw nga magpapili bilang presidente ariho a total of 97 aspirants mga kaksyon sa pagka-presidente karon ang nag-file sang COC. Action firing line. 97. Ang nagpapili na naman iya sa pagka-vice-presidente nagdangat iya sang 29. No, nubo lang ang vice-presidente, otherwise legana masyado. So 97 ang aton sinihulat-hulaton kon pilagid ang ideklara diri sang COMELEC mga kaksyon nga amo ang ibutang sa baduta nga mga ngalan. Action firing line. 97 sa pagka-presidente. So kabalo kang COMELEC inaisa-isa pa na nila. Pareho na bala sa nag-file ikaw sang imo sini nga voters registration. Padigayon pa na ang Election Registration Board o kon ERB to check kung ikaw bala kinanglan ka batunon nga mangin botante sa sini nga syudad o kon banwa mga kaksyon or ina nga barangay. Action firing line. So ini nag-file tanan, isa-isahon pa ni sila. So isa pa dan sa rason kung COMELEC nga pamiripe, imagine mo na nga i-print out mo niyang 97 bilog das baluta. Kung ako manog boto, Action Jumax, yawan kay pangita sa ngalan sang bulutohon mo kay kuan nimo alphabetical ni sa mo. Order de action an. From A to Z ini siya. Ti yawan ka na pangibutuhon ko bi karon si butang ko bi si Ping Lacson. Ti pangitaon mo letter L, madugayan kada sa sulod sa presinto subok. Action firing line. Daw mo sa 97, that's why nga ti sa laon ini sila. Maili ni guro may ara 15 mabilin de. Action firing line. Masulat-hulat-ton tani makaksyon. Ay sus ko, grabe kadamo sang gusto magpresidente sponsor Pilipinas, no? Ang pamangkot, anong inyo sini nga mga gusto matabo sa Pilipinas? Ay nako naman. Action firing line. Ang isa pagikaron kabalita mga kaksyon nga ginabantayan sang tanan. Kuni ang ngalan gid nga sikat subong ti Ping Lacson, Manny Pacquiao, Isko Moreno, Leni Robredo, Bongbong Marcos, kag si Bato de la Rosa. Anom ka mga aspirants subong amo ning ginaistoryahan sa kwan karinderiya kag mga kapihan. Action firing line. Now, pag file kahapon ni Bato de la Rosa, grabe ang pagtaas kilay sang iban kag daghambal. Diskarte ina sang administrasyon. Kay nga base may mahitabo iya nga substitution sa palaaboton before pa naman mag-end si November 15 mga kaksyon. Action firing line. Amo nang paminsar gid sa halos kalabanan mo. Sunod diri kay Bato de la Rosa, siya dugay na niya nga ginaplansyado ang akon plano nga magpapili bilang presidente. Amo nang ihambal. Siya dugay na niya nga plansyado kag gusto ko gid nga magpungko man bilang presidente sponsor Pilipinas. Action firing line. Siya pro nga ang sa last minute ako yung nag-file kay amo inaya ang ginatawag na konya nga election strategy kuya. May mga strategy siya. Action firing line. Remember Bato de la Rosa, former PNP chief, police iniya kag maalam mga kaksyon, no? Ginpamangkot si Bato de la Rosa mga kaksyon kung ano ay ini ang ginhimo niya. May posible bala ini nga ginpalagas lang siya abi nga nag-file bangod sa kuno-kuno nga basi buslan ini siya ni Davao City Mayor Sara Duterte like sa nahitabo sang 2015 sa iya sini nga amay. Suno kay Bato de la Rosa sugot ka lang na. Hambal ni de la Rosa sa tiway mo na problema sa akon. Action firing line. So sa sina pala nga sabat mga kaksyon masinag tana nga ti inang do amo gini ang tika nga himuon nila. Pero may follow up diri nga sabat si Bato de la Rosa. Siya inang
huna-huna sang iban nga mga substitution nga ina, substitute or may mabulo sa akon like Sara Duterte Carpio, siya daw posible ina nga matabo or daw hindi matabo. Because nga si Inday Sara Duterte hindi miyembro sang PDP laban ku si wing nga political party national. Action firing line. Siya hindi ina matabo suno kay Bato. Siya si Sara Duterte iya, miyembro lang kag nagauyat sang hugpong ng pagbabago regional lang sa regional lang iya nga grupo sang political party ini. Siya daw hindi ina matabo. Tilantawon tae. Action firing line. Lantawon tae kung anong sistema sinakiti may protocol gid man ina matuod mo. Pero kung hindi tani ini maplastar sang husto, ang doubt sang tao kag ang huna-huna sang tao nagapabilin ina nga ini diskarte gid lamang ang pag-file ni Bato de la Rosa mga kaksyon kag ipuli diri si Inday Sara Duterte. Pero tiyan mo nang hambal niya gani nga malayo ina matabo because nga hindi miyembro si Sara Duterte sa sining PDP laban nga ku si wing nga porsyon o confaction. Action firing line. Ina ang aton sini paga hulat-hulaton sa matag adlaw nga tanan. Pero ano gibla ang guidelines sang aton sini nga Comelec mga kaksyon, no? Regarding sa ginatawag nga substitution. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have on the line ang masako subong nga tawo sa Comelec, si Attorney Maria Katrina Cania sa Bacolod. Ma'am, good evening. Good evening. Bigyan talangan mo ang ako ng ngalan, Action Brian. Ay Maria, wala ako Maria. Oh, ay ka Maria. Pasensya. Pasensya, hindi lang ko mampag yan. Maria, okay, Trinio Cania. I'm sorry, ma'am. I'm sorry, good ma'am, no? My fault, ma'am. It's okay. No? Ma'am, gamay man ning pamangkot naman kay kabalo kami. Gabalo kita. Ining mga party sa substitution, ano ni siya gani, ma'am? Until when, inikag anong process ni ma'am? Si Action Brian, sorry. Action Brian, ato niya, ano na. Attorney, hello. salamat. Yes. Salamat, mano kayo nagpatas. Kita nagsala ka man. Nagpatas kita. Sige, attorney. Go ahead, attorney. Sige. Okay, ang aton nga, under sa rules naton, Action Brian, aton nga, substitution, no, matabo lang na siya kung ang isa ka kandidato, let's say din, no, is nominated by a political party. No? So, kung nominated siya sa isa ka political party, pwede siya under the law kung may aras lang withdrawal. And then, until November 15, pwede lang siya pwede matagaan, no? Isa naman ka certificate of nomination ng isa ka aspirant, and then ma-file siya sa yaman nga certificate of candidacy as a substitute to an aspirant nga nag-withdraw sa iya nga COC. So aton nga last days na would be November 15. Okay, November 15, pero starting when ini siya, ma'am, nga mag-aumpisa pagkatapos kahapon abis ang filing sang COC, start naman ni sa dayon kung may ara sang gusto mag-substitute dira? Yeah. Oh yes, pinapadala naman naton ng aton yung mga COC, no? Kung within the filing niya sang certificate of candidacy, ang matabo lang sila is ma-withdraw ang isa ka candidate, aspirant, and then ma-file ang isa sang another nga COC without substitution, abi. Ang substitution matabo lang na siya after na the filing of the certificate of candidacy. I see. From the top, from the president down to councilor, ma'am, sa Banwa or city, pwede gini siya mahimo. Damo siya. Pwede na siya, Action Brian, no? Basta may ara lang kita nung ang isa ka-aspirant is nominated by a political party. May ara siya nga certificate of nomination and acceptance from a political party. So that is until November 15. Aha. Ma'am, sa imo nga case, ma'am, nga pag-handle abi sa Comelec for how many years, may experience ka naman nga amo sina, ma'am? May substitution? Wala. Sa akon nga level, no, Action Brian, wala pa ko yan naka-experience nga may ara isa ka kandidato nga nag-withdraw and then may ara nga substitution. I see. May ara lang yan nga nag-withdraw pero wala ya substitution na nagakatabo. I see. Gin-check ko malay ni ma'am kay ti inablang ko di kahapon gin kakibot sang buos nga Pilipinas sa even Yogoro nakibot ka man, I don't know,
nga hinali lang nga nag-file si Senador Bato de la Rosa sa pagka-presidente. Oo, sa idalom sang PDP laban ko si Wing ni Shabala. So ang huna-huna sang publiko subong do amo-amo ang matabo sa nagligad nga 2016 nga si Undersecretary Martin Dinio ginbuslan ni Presidente Rodrigo Duterte, pero may explanation diri si Bato nga si Inday Sara Duterte ning ginutumod mo nga basi mabulo sa iya before November 15. Hambal ni Bato diri siya hindi na pwede matabo kay si Sara Duterte hindi miyembro sang PDP laban. So malabo ina matabo attorney sa paglantaw mo. Wala ko kabalo sa ila nga posible nga matabo sa ila sa parte sina Action Bray kay actually wala man ko naka sa iyang sale kay masako man kita sa aton nga filing sa COC sa aton man no sa Bacolod City and then submission sa COC. But ang substitution matabo lang ina siya no kung ang isa ka aspirant no nominated by a political party and ang iyang substitute should also come from the same political party. That's why gin-clear naton kay para maguntat naman ning huna-una sa publiko bala nga do amo ning ginaistoryahan nila subong. So amo ni subong ginasugid ko ma'am nga si Bato is a member of political party nga PDP laban ko pero si Inday Sara Duterte hindi siya miyembro any political party sa national kay ginmunoy di hugpong ng pagbabago. So kung basihan ko sa hambalbo nga kung hindi kamo one line sang political party hindi pwede matabo. So do malabo matabo ma'am no kung amo nang aton pagintindi gid. Ang akon nga statement Action Brian no hindi lang kita maghambal kung pwede o kung hindi kay because nga we are also sa COMELEC kita and then kabudlay ko maghatag kita sa opinion sa Action Brian kay because it will always be the law department who can determine that. But under sa rules naton amo lang na siya aton nga rules ang substitution substitute aspirant should come from the same political party. Yes, amo lagi ang abon gin klaro kay hindi makapwedeng hindi ko gusto mangmangkot bala sa PDP laban man kay do ka bias ang akon nga style karon. That's why diri ko nag-agi sa COMELEC nga ara iya sa tunga-tunga kung ano ang COMELEC rules nga ginagamit ano. So at least na-explicar tagamay sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero ma'am, sa ulit na umpisa gani ang aton registration on Monday na ma'am no? Monday na. Oo, Action Brian na medyo masako-sako kita after last day supposedly kita no sa registration na extend pagka next day nag-filing dayon sa COC and then after filing sa COC pagka naman pahuway lang kita one day lang no tapos ma-start naman kita sa registration naton. So ang COMELEC Bacolod City magapatigayon sa registration ma-start na kita October 11 to October 30. Monday to Friday lang yun siya Action Brian except for October 30 which is a Saturday kay last day na siya. Ang atong nga registration 8 to 5 lang sa hapon and sa October 11 to 13 ara kita sa SM City Bacolod. Sa October 14 ara kita sa Ayala. 18, 19 ara man kita gyapon sa Ayala and 20 to 22 ara kita sa Robinson's Place Bacolod. Ang 15 nato Action Brian ikuan lang na 15 kay may ara pa kita sina naka-schedule sina kung ginapatiga kung i-approve and then ang aton nga ginahulat naton ang confirmation from the University of St. Lasal as to the last week of the registration naton kay nakita man naton nga sa pagpatigayon naton sa registration sa Lasal nga na-control naton ang mga tawo sa sulod na napa-observe ang health protocols naton. But we are waiting for the confirmation from the University of St. Lasal if they will allow us again to use the Coliseum. But as of now, amo lang nanay ang aton nga confirmed no nga venue sa aton nga registration. 11 to 13 SMCT, 14, 18 and 19 Ayala, and then 20 to 22 Robinson's Place, Bacolod. Ini nga mga venue sa ginahambal mo ma'am, aside from Lasal kay di pa ta sigurado, pilang i-accommodate na di everyday ma'am? The same lang? Hindi na siya Action by maka-accommodate sang madamo like yung sa Lasal nato naka-accommodate kita na ang damo nato nga na-rehistro is 765 no. Pero
Subong because it is 8 to 5, malimit kita gihapon sa aton nga registrants nga ma-process every day. May ara kita 300 plus 100 sa aton nga priority. Okay, so mga pila gani liwat ma'am? Mga 400? Mga 400 total. Total. 300 sa walk-in, Aha. 100 para sa priority naton. I see. Okay. Ma'am, sa Bacolod, Subo, ma'am, pila pa ang gina-expect mo, ma'am, nga why pagin nakaparehistro, ma'am, sa pananawan mo? Based sa mga previous, sa mga last days naton sang registration naton nga nagakadto sa aton nara sa 2,000 nagakadto Wow. ti ang accommodate naton at that time is 500 lang. Amo na ang medyo malawig-lawig pa man ang ginhatag sa ila action bray nga chimpo, so hopefully hindi lang sila gid mag last day na naman nga Yes. magdamo naman no action bray, and I'm still I am hoping the registrants will also understand nga limitado man ang aton nga giho subong because ara kita sa pandemic na Yes. hindi kita pwede makapadamo tao gid nga we have to control the registrants, the numbers na nga pwede lang naton ma-cater every day because hindi kita pwede makapatiner tao nga hindi man lang naton ma-accommodate for the day. I see. Ma'am, lastly, ma'am, mga pila ayhan ang gina-expect mo man nga butante na sa kabilugan sa syudad sa Bacolod, ma'am? Siguro makalabot kita action bray 300 mga 313 siguro action bray ang aton 13, nga no? total na registered voters. 313,000. Yes, Aha. action bray. Damo. Sa subong as of July naton nga IRB hearing ang aton nga total nga registered voters sa Bacolod ara na kita sa 302,000. Damo pa sa inyo alatubangon, ma'am. Anyways, good luck dira sa inyo, ma'am. Kagkabay pa hindi naman pinasaway ning way pa nakaparehistro. Lunes mismo plastar na kamo kayo, lawig-lawig pa niyo. Pila ka days ining ginhatag sa aton? Action Bray, no, gusto ko lang man mag-ayo man sa aton nga mga gusto bala magparehistro nga kung may chimpo na kamo, may buwas kamo nga pwede no i-comply naton o kung i-prepare ang aton nga mga requirements. Kung mahimo ipa-photocopy na nga daan ang ID, kung may ID na kamo nga dala, kag kung wala kamo sang ID, may isa ka tawo, registered voter na matindog para sa inyo mo na ginatawag nila nga guarantor action bray. So dapat may ara naman na siya nga upod. Ay usually ang problema nato sa registration nato hindi kita dahil makastart no ara ng tawot preparado na hindi kita makasugod because nga ang mga requirements ng ara dira nga nagatila hindi kompleto. Amo ginang mabudlay kung kisa no tapos makumod pa uli pero sila man lang may diferensya no. Amo man lang sina. Oo. Balikan ta sa attorney kaniya makaksyon. Action Firing Line. Na utod kay dungagan tapagid ang yasiring paaksyon sa mga utod ta diri sa syudad sa Bacolod. May ara kamo ha. Gintagaan kamo tsansa ang sang COMELEC sang 18 gidya ka adlaw nga makaparehistro liwat attorney balik dira sa imo attorney. Ang imo na lang attorney nga panugyan sa Bacolod non kag ubuson tapating probinsya sang Negros Occidental. Sa tanan no nga tuyo maparehistro sa mga COMELEC offices naton aton nga registration maga-resume October 11 until 30, alas 8 sang aga sa alas 5, Monday to Friday lang ina siya except for October 30 which is a Saturday. Ang aton nga requirements dapat may dala nga ID, valid ID and sa Bacolod City no, like ID ninyo and naka-address sa Bacolod City and ma-photocopy na nga daan. Kung 18, 19 years old, aside from the ID, dapat may bitbit man nga birth certificate o kung baptismal nila. And for those na mapakoreksyon, marriage certificate o kung birth certificate, depende sa kung ano ang nature sa nila nga ipa-correct. Nag-aayo gid kami, no, ang mga aton nga sa priority pala action Brian, ang aton nga mga nagabusong, ang aton nga mga senior citizens, ang aton nga mga PWDs, no need naman sila action Brian nga magpila temprano kay as I know ang iban temprano pag man nagatila. We are not encouraging sa mga registrants na magpila kay we should also be mindful of the curfew hours na action Brian. But for those nga
nga mga priority lane bala naton, no need naman na kinahanglan gid nila mag-early kasi mag-abot ni sila sa aton nga registration venue, gina-accommodate man sila, and then hindi naman sila kinahanglan magpila man upod sa aton nga mga regular nga mga registrants kay may lain man sila nga pila action drive. Aha, with that, attorney, tadlungon ko na gini, attorney Katrina Trinio Cania. Salamat gid ma'am sa mga time. Subong nga gabi diri sa Action Radio Bacolod. Pasensya gid ma'am. Madaming mga salamat Action Brian, mayong gabi sa tanan. Thank you gid ma'am, mayong gabi. Action Firing Line. Okay, si Attorney Kania Makaksyon sang Comelec Bacolod, tiyan mo na ang sitwasyon. I-recall ko lang gamay sa mga late shooters naton, ano? Kung di nag-expect ang halos tanan that Senador Bato de la Rosa ginpadalagan lang para magabot ang panahon before November 15 basi buslan ini siya ni Davao City Mayor Sara Duterte. Action Firing Line. Si Bato mismo naghambal nga hindi matabo nga mabuslan siya ni Duterte Sara ang anak ni Presidente Rodrigo Duterte because nga hindi sila pareho sang political party. Pero way takbalo Ano mo? PDP Labans Bato, si Sara, regional malaning hugpong niya mga pagbabago pero paintindi ko may ari gini siya sa National Party. Action Firing Line. Kaning way pa lang gid takbalo kung anong National Party is ni kumiyara gidman amo ning paabuton ta. According sa Comelec guidelines suno kay Attorney Kania, gin-confirm ya gid nga gabi, nga ang Comelec hindi magbaton sang substitution kung hindi kamo same nga political party mga kaksyon. Action Firing Line. Di na nag-coincide man sa palayag ni Bato de la Rosa, Senador mga kaksyon, ang palayag ni Attorney Kanya. At bulabantayan ta ina ang anong development angot sina mga kaksyon kay nga diri sa Negros Occidental kadamo sang nadismaya pagkatapos nahibalan nga si Sara Duterte nag-file sa pagka-alkalde sa Davao City re-election o re-electionist na aksyon, no? Kaya diri pa lang sa Negros daan aksyon Jumax, di ba ga rides ka? Sa pagkadamo sang Ran Sara Ran sa Bugos nga Negros Occidental. Pero ini sila tanan na frustrate ini pagkabalo nga si Duterte Sara nag-file mayor sa Davao. Action Firing Line. Amo nang sitwasyon dira pero ti hulat-hulaton ta. Anyways, la 7:36 ti saway pa nakaparehistro da. May 18 kamo kadlaw nga ginatagan kamo sang Comelec based man sa ginaprubahan sa Kongreso nga makapalagas rehistro. Hindi na kamo magpaabot pa dito sa mga 25 to 30 nga mga inadlaw sang Oktubre kang magdinaguso na naman. Action Firing Line. Kag kung hindi kamo makomodar sang Comelec dahil nyo kakumod pero kamo yang tinamad, no? Sa Lunes pa lang mismo parehistro na kamo. Klaro man tong hambal Attorney Kania, no? Mga 400 ang ila sining akomodahon, 300 diri ang walk-in makaksyon kag mga isa kagatos ang mga PWDs, ang mga nagabusong senior citizen nga may ara sang kaugalingon nga linya. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad makaksyon ginadulong sa aton sa DTX. Nabuton ko sa Action Marlon Hinabia. Kiti ining balita Action Marlon Fuerte manimo. Ining palayag sang probinsya karon nga didto sa Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Linibo iya nga Bacolod ang ginaakomodar didto nga mga pasyente. Action Firing Line. Nga kon may ara lang sa ospital ang Bacolod, kundi may ari diri nga taga Bacolod mismo nga diri lang sila hindi na magkadto pa sa Silay, no? Kahit ang sa Silay to damo pagidya ang mga pasyente gikan sa iban nga banwa kag syudad sa probinsya mo. Na kun tani akomodahon sa regional o kon na provincial hospital, hindi na makomodar pa ang taga Negros Occidental o kon mga Negrense kay gutok na sa taga Bacolod. Action Firing Line. Pero ano gablang istorya sini pagbalik naton karon dugay mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Maayong gabi lang kay Aris Babawa. Imbong Jocampo naga-monitor Bray amo gida kon wala gahalong kon nagadala sang motor. Dasig to kuno lagan nila. Ana Sinoro maayong gabi Action Bray kay Ma'am Nona manager sa Action Radio, una sa balita, una sa aksyon. More power. Si Warren Ortiz ara April Banaag naga-monitor man. Thank you, good. God bless. Si Ana hambal niya, Sinoro, ginag-greet niya. Si Governor Bong, Vice Gov Jeffrey Ferrer, Kong Greg, God bless. Si MJ Garnica Salimbagat Asoiral, sakto man ko. Good evening, Sumbray, watching from Himalalod, Negros Oriental. Tamyaw ko lang da pamilya Lariusa sa DSB. Kag sa tanan nga nagapamati, salamat gid. Maayong gabi inyong hurot diha sa Himalalod. Veronica Santillan Manukan Araman, Virgie Salgado, thank you again. Si Manjo Arnijo, George Gargasiran, matugnaw nga gabi Action Bray, kag sa tanan nga member sang EFC. Si Ana Sinuro sa Barangay Lagranala Carlota, Pilar, Compound, may gabi ga monitor gid Action Radio. Salamat. Si Junior Mainit Rihon Araman, ang kumare ko Grace Post naga monitor mating adlaw or maing adlaw sa inyo tanan, Sir Pare Brian Morden, kag congratulations Madam Maria Ressa Nobel Peace Prize laureate winner 2021, kag sa tanan nga mga journalist, best wishes da, God bless, mabuhay Pilipinas. Thank you gid, the best regards. Thank you gid kumare. Si Tongtong Pan watching live from Exodus Security Force. Wow. Bia Jonathan, Action Bray, good evening. Tamyaw lang si Kumari Star Mayo kag Ma'am Jinky Dayalagdon. Salamat sir, monitor diri sa Banga Yap Singkang Airport. Rosalina Arellano Espadero Araman. Junilo Norbe, sakto man na kay Moreno. Ana Sinoro, now praise God, amen. Kabay pa Action Braya, pangamuyo gig kita. Si Jolo Romero Dablo Araman. Si Niel Brian Values, good evening Action Bray, Nyapon Action Bray, happy listening lang da sa mga paryente ko sa Banwa San Isabela sa pamilya Values kag Gomez. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Action Bray, please greet my daughter Girly Gamala Martino on her 36th birthday today. Thanks a lot, stay safe always, God bless and more power to arms. Salamat. Si Edi Laus dira sa Victorias upod kay Nanay Isabel. Trixie Bosillo, maano siya sa Malacanang, mapulis-pulis siya. Milili Uligo, masanag pa na sa tubig nga sabat. Kurt Gimar or Himar de la Torre, good evening, Sumbray, monitor lang kami Shinda, Pangulayan, Central Maaw. Trixie Bosillo, paano mag-intra sa promo ninyo? Sa naligan, ma'am, naglawag kami number kag ano nga mga tawag sa nagani. Ano dapat ang pagahimuon, no? Paul Spat III, Merly Gonzaga naga-monitor man, Juan Miguel Digumon sa Barangay 30 kag 33, si Lulo na home naga-monitor. Si Mike Javier naga-monitor man, Action Bright tanit dayunon na ni Mayor nga dulaon ang R. Anong R? Anong R man? Boards Asa naga-monitor man. Joby Monares, salamat gid. Good evening, Sumbray, tani dayon ni Mayor nga dulaon ang RT-PCR test. Okay, para makapuli na sa Bacolod 15 and second dose ko nga vaccine, thanks and more power. Amo na ginahulat ta. Christine Binies Villalubos, good evening, Sumbray, monitor sa Pandanon DSB. Si Michael Singo Lamayen, good evening Sumbray, monitor lang di Barangay Alhes, stay safe, always good, God bless. Jamel Florendo, naga-monitor man, thank you, God bless. Grace Ortiz, good evening Sumbray, ga-monitor lang kami diya, Barangay Comalisquis, Labinagid, ang Amon Tambukiko nga bata. Ay, okay. Kumusta rin si Tambukiko? Kilala, lagi ko may burangos ko na. Si Angel Ricoperto, good evening Sumbrayan, watching live from Woodside 1 Alihis. Always kami naga-monitor. Action Radio, please greet lang Eloy Hedy, kag Sister Riza Zamora, Ricoperto sa Sacramento, California. God bless Action Radio. Si Kenneth Vallejo Araman sa Aliheso, ngita pa matindog nga taga Alihis.
Singkang transfer to Alihis, ngita patindog na taga Alihis. Si Virgil Pinda, okay. Action Bright, good evening. Monitor kami si Lynn Holmes, gihapon na. Dire pa shout out sa mga anak ko, si Rushland Bison and his family sa Calatrava, San Carlos, San Pinda family. Sa may Kanturay, si Palay, kay gapamati, gini sila now Action Bright. Salamat. Si Nilo Katani Gallardo. So Brian, mangkot lang ko kay ang ginfile ni Sen Bato ay presidente, pwede man masubstitute running for vice president. Sinong gusto mo mag-substitute? Asuncion Lambo Sandumanan, Diding Alojamiento nagamotor sa Antipolo Pontevedra adlaw-adlaw gin. Romy Castillo Araman sa Barangay 29. God bless. Sini Lomeng Gebexon Bray, monitor lang kami di Binalbagan. Salamat. Si Virgil Legaspi Coloso sa Bago City, Toto Benje Jimenez, Star Mayo, Hamalya, watching live stream here sa early this morning. Think kamo sang maayo kung sino ang botohon kag vote for the good candidates nga mga help sa bayan. Hello to all EFC members. Thanks and God bless you, Action Brian. Salamat. Okay, ba ang dami-dami nila. Si Annaliza, good evening, Sumbray, watching live dire sa may overflow, Barangay Robles, La Castillana. May lang pagpamati sa lablab namon nga Mama Dera, Mama Betty, always gid nagapamati sa Action Radio. Thank you gid. Stephen Magbanwa, Bray, ang request kag transfer ID lang. Salamat. Namato kay nahambal ni attorney. Si Angela Liarte gayon dato, good PM Magsumbray, monitor lang ko si Mua sa Bangga Tutong 1, Barangay Pilisa. Liberte Beniten Obaldo, araman naga-monitor sa East Homes 4, Mansilingan. Sige, balikan kong iban karon si Jojo, ano balita sa tiniro sa Bridcoman, update B. Henry Alan Munares, good evening Sumbray, ga-monitor here sa Gay. So saan o nga tiro, sir? Paki-specific bi nga kwan. Nga kay damo-damo naman tiniros Bridco mo. Oo. Sige. Ma-relax ang gamay ang puwak ko. Mabalik kita sa dako pagin nga mga balita. Now, last shit 46. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya,
ingala niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga Action Firing Line. Okay, ma-intro kita danay, ano? Sini nga mga tiniyon, ara na ta action joda. Sige, tiraha lang. Okay, la 7:52, preparar ang inyong mga cellphone dira. Nagatawag kami sa sinimat tiniyon, manghatag kita na isang 500 pesos before ka-action Marlon Hinovia, mga ka-action. May intro kita gamay dira, kay ara na sa aton sining linya. Ang aton sini winner subong gabi mga ka-action, no? Sining aton sining sa Pamaskwa sa ARB, no? Aksyon Radio Bacolod, mga ka-action. Sige. While waiting kita, okay, ari ni sa Aksyon Jo, no? Sa Pamaskwa sa ARB.
Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagtamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. 1. Number 1. Number 1. Action Firing Line. Okay, ara na sa aton sining linya, ang aton sining winner tonight. Hello, good evening. Good evening. Mayang gabi. Wow, sino sa Mayang linya naton? gabi. Yeah, sino sa linya naton? Si Delilah Federes, Ay, pilang edad? 61. Taga din gani, ma'am? Mandalagan, Ay, okay. Ano ni sa ano ni man? Ano nga subdivision ni siya? sa St. Anne Subdivision. Ay, okay. Sige, Sige, gamay malay ni pamangkot na mo ano ganing tagline na mo di before mag-end si reporter gani, ma'am? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. At iimpas ng 500 pesos. Congratulations, gid na. Anong gusto mo nga ipalabot sa ibang nga mga listeners? Abi, go ahead, Nay. Pwede man sila maka-join sa Action Radio. Oo. Pamati lang gid sila, no? Amo lang gid ang aton gina-invite Mamati sila. lang, oo, mati. Sign in to sign off. Ay, ikaw nga sign on, sign off kagigilit, Nay. Oo, pamati po ko sa inyo. Si sa Action, Brian Morden Yes, okay. Imo di gani nga nabutang go, kuano inang action reports first portion, no? First portion, Wow. Kay Action, Fred kay Salanga. Action, Fred Salanga. Ba, kuno mo pag bugtaw sang aga, bugtaw ka naman. Bugtaw naman, Ba, oo. sigurado ko nagapangapi ka na ni Guro, amo ni oras. Api, hogid. Ba, tapos ginasumsuman mo ya ginahimo mo yang nga tinapay si Action Fred Salanga. Sige, Nay, salamat ka. Yes, Nay. Ano to? Oo, dasun kag pamati ko kay Action, Wilma Sugaton. This is my life. Tanan-tanan gigalin. Sige, kay kompleto kami di. May drama, may entertainment kami di. Labi na gid ni Gani. news. Ang yuhom-yuhom. Hindi na di seryoso. Yan nga daw, puro lang tayo negative ang ginapalabot sa publiko. Dapat ma-smile kita, no? Nay, no? Gani man, oo Oh. Nay, salamat. Gimeng gabi, mabuhay ka, Nay. Congratulations. Thank you. Thank you, Nanay. Action Firing Line. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Action Firing Line. Congratulations, Baulawig pa ni Aksyon Jong hinatagay sang 500 everyday 3 ka winner kita diri. Ba, pertino. That's why ngati preparar lang gid mga cellphones nyo all the time. Action Brian Morden. Action Firing Line. Mayang gabi lang, Action Brian, monitor kami diri. Tamiyaw ko lang si Mamang Linda. Gapamati gid siya sa Cambaros ni Guray, no? Jutay, kag si Zairen Inia sa nagatamiyaw. Salamat gid, ano? Mangkot, naligid lang, diri kita. Good morning. Diri. Mangkot lang ko, sir, pwede man anong back 3 ID man? Ano man? Wala valid ID. Sa kwan guri niya, no? Sa magparehistro gono. Hindi ko mag-get sang imo sining bot silingon sang back 3 ID. Paki-text biliwat abi survey kay para maklaruhan ginaton. Siga. Action Brian Morden. Action Firing Line. La 7:57 na sa aton siling pagpangalagan. At this time ko sa Action Marlon Hinabia. Ining balita mga ka-aksyon ngati actually sa nagliligad nagwa naman ini ngati sa kada adlaw may tagpila ka mga manugbata lanto na muno tamo everyday. Pila ka mga manugbata nga nagapadulong didto sa provincial hospital gikan sa Bacolod o kon Bacolod non, no? We don't know kung nagreklamo ng probinsya sini kun way man. Action Firing Line. Edi o din banta pwede ka reklamo sina kay ti kumagambal kita ya pampubliko nga hospital ti para na sa tanan bisan taga diin ikaw, no? Pero ti sa mo sini nga sitwasyon labi na gid pandemya
May mayo gid man kung ang isa ka lokalidad may kaugalingon man nga hospital labi na gid nga like Bacolod, highly urbanized city, kadako sang ira diri nga pwede makapatindong makapangutang para sa hospital nga need inaya para sa ikaing lawas. Action firing line. Check tabi ka Action Marlon hinabiya kung anong istorya gid sini mga ka-action. Capital Reports. Ang balita na Action Marlon hinabiya dulong sa aton sa D3 Action Mar, mayad nga gabi. Aksyon na braya mayong gabi, ang gobyerno provincial sa Negros Occidental may ara sang gin pag-aksyon na braya nga datos o kon figures angot sa senaryo sang mga pasyente nga ginadangat sa provincial government-owned hospital subong aksyon braya nga COVID-19. Kining figures or datos ginapagwa ini paagi sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Kung padaroban mo nagligad to, may nagsiling nga taga Bacolod nga ang reklamo aksyon para sa mga residente ang pagdaang-daang kay waay sang hospital nga padulungan. Gani man bagon man sang puno aksyon pray. Pero ang provincial government sa buong lamang nga aga nagpabalo sa publiko nga ang hospital nga ginadubalahan sa gobyerno provincial, particular ning tatlo ka mga dagko nga mga hospital action pray, may ara sang ginakomodar nga residente akon halin diri sa may syudad sa Bacolod. Sobra action pray libo, mga 1,093 to be exact, kabakulod nun, ang ara na admit aksubray sa tatlo ka mga hospital. Una among sila hospital, Cadiz Hospital, kag Valladolid District Hospital. Grabe no, meaning na ginuwa sila di. May abi ko gani sa silay lang gid na, gali kay tatlo ka distrito ginigali ya. Pagkakatabuan action bray nga sila kakapuno man mo. So mo na nga ginapangitaan kundiin nga hospital pwede madangat kini nga pasyente kamanti kabuhi ang nagkataya. Nakabulig ang sumbray sang dako ang ginatawag nga one hospital command mo. Sang provincial government kay diri hindi may baluan sang pamilya sang pasyente or sang pasyente mismo ang sumbray kundiin siya pwede makadiretso na hospital nga pag-abot ya sigurado 100% may ara nga bakante. May Katrina nga nagahulat abi. Kag plus may doktor nga magatatap base siya sa nga masakit o kung kinabat sa akasumpray. Okay. Kining 1,093 nga figures umpisa ini Enero tub September subong at 2021 ang iba nagsunpray siguro na kagwa naman no? Ginasuratris na admit aksumpray mo. Ang record nagapakita nga sa bahin sang Teresita L. Halandone Provincial Hospital, kaya mo nang ginasiling nga Provincial Hospital. Mo nang may pinagkadamo pwede maakomodar ang sumpray nga mga pasyente mo. May ara sang 839 na ka-residente sa Bacolod ang na-admit sa silang hospital. Sundan sang Cadiz District Hospital, siyempre dito sa may Cadiz City, 159 na ang na-admit to. Ang Valladolid District Hospital, 95 action pray. Ang pinakadamo nga admission nga nabalhag sa record sang Dulit kag Cadiz, natabo action pray sa bulan sang Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo kag Agosto. Ang kalabanan nga mga pasyente sa silay hospital action pray nga gindala dito nga halin diri sa Bacolod nagabusong. Hambal ko gidaw. Nagabusong masubra sumpray 300 ka pasyente na nakomodar sa ding hospital nga Bacolod noon. Hindi man pwede action pray nga kung may bakante malang hospital nagabusong kag labi na kung manugpata kabudlay balibara na. Correct na kay bisan gani taga Negros Oriental kung di kabalo naman kita sa sitwasyon sa Negros Oriental, iban diri pa na ginadala action bar sa Bacolod man gani mo sa aton diri. Amo man gani mayara man nga sobra 200 ka mga kabataan ang nabunag, no? Sila nga nagbata ining gidala nga mga nagabusong. Ang 102 naman nagkalain-lain na nga kaso medical.
85 ang kabataan nga pasyente, kag 78 naman ang gin-operahan. Muli ang datos sa sumray nga luyang ibabalo sa provincial government sa publiko, hindi lamang taga-surat sa Bacolod. Bacolod City Action Bray ang ginasaligan nga public hospital isa man lang mo. Amo malang di ang Doña Corazon Locsen Tilibano Regional Hospital na paidalom niya sa Department of Health o DOH Action Bray. Sa rehiyon siya. Tini siguro makabulig ni Action Bray pagin sa pila ka mga opisyal naton sa sunod sa Bacolod nga pada sila sigon pagin ang tagasikaso para nga mampisahan ang konstruksyon sa kaugalingon nga ospital panguluhan sa Bacolod City. Pabati-bati. Ano ni pabati-bati ng Action Bar? Dala na Kabalo ka sa prangkang istorya, hindi gid pwede makapamalibad diri ang probinsya o kung probinsya sa sining mga pasyente kiti hambal mo kay nagani government owned ini hospital ini mo. Pero ti ang ginagamit diri nga mga facilities sa mga ginagamit nga mga pagkabutang ginagastuhan ina sang probinsya iya nga pundo mo. So in short ina ang ginatawag bala nga delikadisa Action Bar na? Correct. Natabo Action Bray natabo labos punto kani Action Bray nga daw kalabanan naged tong grabe kilang kaso bla. Nagkalapuno man to ay ang mga provincial government owned hospital. Okay daw naghambal man to kanin nanira anay for a while kay puno na. Ang bago to naglikad nanira kay puno naman. Ang iban pa itong hospital daw managpuno naman porte mayong palad nag-alalayo, nagkaluluwa ng mga pasyente, nagpakante naman Action Bray. Plano sa provincial government, kundi mayara sa Yolanda Housing, nga ining way balaga na gamit, gamito na sa Action Bray nga daw ala, mini, pwede ba dalaan sa mga pasyente nga may ara sa nagka-standby mga doktor. Timay gid na. Plano pa lang Action Bray na, gina-plastar pa sa nga maayo. So, matinguan nila na nga matigayon, maumpisahan subong nga tuig 2021. Mas mayo na iya sa magpatindog kasi mo sa mga tent dira abi kag butangan mo da doktor nga basi kahuyang man na ato ya may atop na, may kulokwarto na or kada balay abi isa ka pasyente daw mo na abi ano? Daw jutay na lang imo sa ang subaray nga si kasuhon, balitin luan mo na lang. Usaran mo lang palakag sa dol, tungod kalabanan ng sombrite, may mga balago na kamahilamon. Kagong kaysa ginaisara naman sang mga insekto, munang imo sa nga bangwaon. May ara naman to kwan, may supply naman sang kuryente kag tubig da. Kuryente sang tagtubig ang sobra mo ng permi nga amo nang permi ka na problema basta Yolanda Housing way pagkakistar. Gusto na. Kuha na sa ang dalan okay naman na dalan na supply tenluan la na kay plastado naman na. Puga lang gid kag tubig ang supply amo nang ila sa dinga pag-asikasuhon. Pero at least jutay na lang pila man ang pagbutang hosda kag kuryente man. Yes, namo no na Action Bray naglikad ni 3rd District Congressman Kiko Benitez sa may surad sang Silay. Atong ila sa ring pagtipon-tipon mabalas ang pila ka mga opisyal sang ikalatong distrito monohan niya na nga plano kung COVID response dari sa probinsya ang paghahambalan. Kuan ko lang kundi tapos nagiba ng filing sang COC. May mga nag-file Action Bray, may mga nagpapili nga trabahante sang gobyerno. Kag opisyal sang isa ka ahensya sang gobyerno. Mayara sang kapamangkot ni Gapo Malagawan, may nagapamangkot kiti kung maka-file na sila sige pagyapon obra nila na. Ang sweldo ginakuha nila buwis na halin sa mga tao. Basi kung magsige sila kampanya, sige may ila sweldo. Wala, pamangkot sang kalabanan, automatic sumbray resign na silagli. Correct na once maka-file, COC team resign, kag no need na nila mag-submit ang sumbray sang ginatawag nga resignation letter. Ang inaistorya tadi sa mga empleyado sa gobyerno kay ang pribado ya depende na sa ila sa nga prerogative Action Bar sa tagiya sang negosyo mo kung di gagawbra. Correct. Kung sa private ang sumbray sakto na sa depende na ang sumbray sang tagiya sa owner o kung sa management tagdumalahan sa management ang sumbray sa trabahoan ya. Kung ara ka sa gobyerno pero sabi
empleyado ka sa isa ka ahensya sa gobyerno, sekretary ka sumbray sa isa ka ahensya sa gobyerno, wala mga cabinet secretary nga nagdalagan, automatic nag-resign sila. Yes, yes. Ang isa sumbray din sa Negros Occidental nga aras gobyerno ang halin sa Sugar Regulatory Administration sa gobyerno sa SRA. Si Anay Negros Occidental Vice Governor kag board member Attorney Dino Yulo, isa sa mga board member sa SRA. Nag-file in isang sumbray sang isa rin nga si OC, nagligad lang Biyernes ang udto lang yun. Ay nag-file siya right after o kung pila ka minutos or oras gani aksumbray sang nakadesign sa nga ma-file siya. Ang iya sa nga desisyon ng sumbray udto lang sa Biyernes mo. Okay. Nga makapili siya bilang kongresista sa ikalibang nga distrito sang Negros Occidental. Ang paliak sumbray way na kinahanglan ang akong sa ginhimo nagpadala lang ko ila sang sulat. Sulat lang niya nga nagapabalo na ma-file siya sang COC bilang kongresista. Pero ano siya gani sa SRA board member. Hindi siya gani iyakwan, hindi siya gani irregular nga civil service gani appointed action mo yan, ha? Yes, so board member sa Planters Group ina sa Sumbray na Bilong. Kaya damo sila mga board members na sa Planters nga Planters Group ini siya na bilong si Attorney Yolo Acson Bray. Mamo ni sila sang siling tara, Cabinet Secretary, automatic resign man, si Manny Villar, si Mark Villar, at DPWH, isa nag-file sa, hindi naman sa ating likom aksyon na Bray. Magluwas sa mga senador, no? Kundi may ara sang senador, may senador so mga nagpapili presidente, senador nga nagpapili vice presidente. Yes. Wala na sila malakip din sa ginatawag aksyon Bray nga ipso facto. Ang ipso facto ni Axo Bright Latin ini sa pero ginagamit ni sa kada filing sa COC election ipso facto resign. Abi ko, may sila na lakip sila pero lakip sila sa mga impacto, no? Latin kaya amo nang ginmuno, amo nang gin mention mismo sobre ni Attorney Yolo, pati Attorney Yolo abogado. Ipso facto resign. No? Amo nang automatic resign ka sobray. Pero sa mga senador nga nagpapili vice presidente, kag kung pierde sila sobray. Pwede sila sigapan makabalik. Yes. May rules, may may guidelines na sila mo dai. Kay ining dim resign, automatic resign para lamang surprise sa mga appointed o kongin appoint, no? Nga mga official sa gobyerno. Ining senador elective na sila. Yes, correct na. Eleher sa lakson na Bray. Kag isa pa ini sila way pa nagtapos ng ilay nga termino sa first term nila mo ini si Bongo kasi Bato de la Rosa mo may 25 pa ni sila ma-end ang ila first term. Yes, pananglit abi ba pierdes lahat. Senator pa sila yapon, sige sila, same na kay Manny Pacquiao. Yes, kung dumaog sila tiba bay gid Senado didto gisla sa kunanungin padalaganan la subong damo nabi. Correct. Muna sa, no? Kabay pa magdalalaog sila tanan. Kag hindi naman. Para hindi magbalik sa Senado. Oo. Pare si Attorney Yolo sa nga paglaro. Actually, no, hindi kami kailangan mag-resign because under the Omnibus Election Code, ipso facto by the filing of a certificate of candidacy, considered resign kami. But I have officially written a letter to the Sugar Board to inform them of my decision. The congressional candidate Dino Yolo. Do ka preparado sa tingog gina, no? May ambalya sa question bala nga aluyag mo pili liwat kongresista. Ambal ni Yolo para hatagan taman sang para nga makapili ba din ang mga residente dira sa may Quinto distrito part sa demokrasya Ambalya. Okay daw dira subong tatlo gini sila nga daw baskugan da sa 5th district ni. Yes. Tatlo gid may mga ngalan ng surprise politika mo. May mga ngalan si Makoy to baskog man to Arroyo, Habilusad, Yolo, bakin mo yan. 40 no. Siguro buwas ang Sombray Domingo pa makapagwa sang konbla sa listahan si Attorney Ayanli Ananoria.
sang Comelec province kay nagayo pa sa Supremo sa mga katapos sa media nga gina-compile pa no, ang listahan akson na pray. Dahil pa naman boss ang opisina sang Comelec province dira sa Social Hall akson na pray sang provincial capital until pa sila boss October 10. Until sila siguro magbiya da importante siguro dira sila magkapagawa na sa listahan. Sang kompleto ng listahan sa mga nag-file kandidato, direta na sa mabalaan kung sinong oppose, kung sinong way sang kontra. Pero ang kandidato ng way sang kontra, sigurado kabalo na sila surprise sa bungya. Kung sinong mga kandidato, da matuban yung ngayong hasta sagtang basi mo na way kontra. Mo na way kontra. At yung sa kwanto ang sa first kag second district to nga mga board member, no? Apat ang sobra pa mga kongresista sure winners dari sa Negros Occidental. Swerte, no? Way sang kontra, no? Ang first, ang second, ang fourth, kag ang sixth. Oo. Swerte man, no? No, siya, sa mga mayors, ang sobra kag vice mayor, Don Salvador, way kontra, no? Don Salvador, way itong kwentro, yung mayor kag vice mayor to. Tiban nga ba, no? Kasuda nagsumbrayi baloon, taban na base sa listahan ni pagwa ni Atty. Nanoria. Ang bot sa San Carlos, daw ay tinimok-timok to? Amo man guro, no? Carlos, daw ay pa ko information akson na bray. Sige lang, kay basihan ta na sa listahan ni pagwa ni Nanoria, kay sipon ta kung sinong mga waisang kontra, isipon ta kung sino ang damo kontra. Sa La Carlota, may nagbalik mahalin sa mayor, nagkonsihal ni balik sa buong mayor naman padlaganan ni Senador Gani, si Conrado. Tuman man ang sumbray kabalantayan, nagamanti ang former mayor man na nagbalik kandidato mo. Baskog man. Isang unap na naiman, sabong nagsipak kay. Oo, ang balya. Ang sa unap na naiman, sabong nagsipak kay man. Gani man, no? Api sabong Kibot man tablang inali, nag-file vice mayor to mayor, no? Aliman, oo. Sige lang okay man nagsubra yan, ako pila tawa. Correct. Sige, ang presidente ganun pala sa Pilo, 92, 98. 97. Sa 97, isa lang pilion pa. Isa lang pilion mo, do kasabag, yung tamang kadamo, yawan ka pili. Ay, doon din ang ito. Amo na guro pinakadamo ay. Amo na yung pinakadamo, Action Mar, sa history iya sang elections Pilipinas, oh? Nung rason, COVID-19. Kwan guro sinabad-sabay. Nagpersado, taran guro ang kandidato sa pagka-presidente, kabante, limitadong lagaw nila mo. Gane, magro, or ano man, basta may nakitaan sila nga hindi ginanamian sa aton nga administrasyon. Subong nga halos tanan daw gahana nga magpapili presidente. Ang iba na sobrang rason nila kung nga nagpapili sila is COVID-19. Ang response? Sa interview ito surprise sa pila ka mga nag-file dira sa Comelec probinsya ho. Kinaminsan ng interview ang COVID-19 response. Okay sila kung ginapalupitan sa mga tao. Kaya sila, kag ginaduso sila, nga magpapili para magnaog, nga mabuligan sila sa halit sang COVID-19. Kaya manti COVID-19 na sobra yung balon tagiman, hasta pa na isang tuig. Lawig pa ni. Siguro pag pungko sa mga bago na ilihir nga mga kandidato, sigurado nga una nilang sobra katubangon da ang COVID-19 gid nga problema. Mayroon ganun na istorya kung mga simpleng tao lang siya. Pero madula ni Sir Bryce si Duterte, way naman ni gurong COVID. Lingko hindi kay kuan niya global problem, hindi niya kay Pilipinas lang. Basta tandaan ko lang yung bulan sa Disyembre, bulan na mambal ko. Yan, iba na. Mayara ko na yung record mo. Mo ginagyanambal sa presidente pag December matayan tara. Sige. Ka-action yung gikan sa Kapitolyo, action na Marlon Hiduboy. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Mga balita ng Action Marlon, inabiya dulaw sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa Action Brian Warden, Action Firing Line. Ining report Action Marlon halin sa probinsya may connection sa hospital nga ini nga sobra libo ang record dira sang province mga kaksyon. Talalupang doon ini Action Jumax diri sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Sa mga nagpapili subong dis Bacolod labi na gid alkalde abi, dapat amo gining una nga hatagan nila atensyon sa kampanya nila da. Amo ning bulubog at gid nga isyu sining Hulo Hospital nga ini. Action Firing Line.
Imagine mo na, hambal naton sa prangka nga istorya, ang mga hospital, ilabi na gid pang gobyerno nga hospital, hindi pwede makabalibad sang pasyente. Sa bisan diin pa na nga halin nga banwa kag syudad o kon rehiyon ang pasyente kung diri dalon sa Bacolod o kon probinsya dapat gid ina nga akomodaron. Action firing line. Kaya yan nakagobyerno, iya mo. Pero kung may ara ikaw sang ginatawag iyang pang huna-huna, nga ang tanan nga halos ginagamit sa sinang hospital aside from national iyang subsidy, no? Pagambal kita subsidy sa national nga pundo nga ginapadala sa Department of Health sa mga district hospitals. Ang probinsya mismo may dako manda nga share man mo sa mga ginagamit sa sinang hospital. Ti kung taga Bacolod ka, mga kaksyon, kitilain niya ang panggobyerno iya sang Bacolod kag sang Negros Occidental. Geographically, isa kita kapulo hasta tong Negros Oriental. Pero kung panggobyerno ang panghabalan, separado ang Bacolod, highly urbanized city, capital city kita, ang Bacolod, sang sa Negros Occidental government. Action firing line. Ti ang pitik dira kon imo gid padalman, kung marunong kamo da mamati, abi mga listeners tada nga mga tanda da. Isa lang buot silingon sina nga dapat ang Bacolod may kaugalingon man nga hospital nga ang nagagasto DOH national kag may share man ang local government unit, mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Amo sa ginahimo sa probinsya bla. Imagine mo kung pila ka hospital Action Jumax ang ginakiter sa buong sang probinsya. Mga gulugag mile nito da mga district hospitals kini pero pagkadamo sa Negros Occidental. Ti ang buot silingon da kon pa dalman mo gid. Nagapur pabatsyag ang probinsya nga kuntani ining mga hospital nga ini nga diri sa Negros Occidental para lang ni tani man sa Negrosanon man mo, mga Negrense. Oo, galing kiti hindi man pwede nga baligbaran bisan bakulod non ka ti dapat batunon gid kiti tawo man ni sila bisan ako man gusto na batunon gid di na pwede nga balibaran nyo. Action firing line. Pero tikong pa dalman mo, tani may haraman ka muda para dira na lang na sila ya. Amo na. Action firing line. Tinusto man. Daw mo amo sina pero ti amo nang mabulubog at sakon nga pagtansya Action Jumax sa sining nga kampanya diri sa syudad sa Bacolod, amo na ang bulubog at nga balantayan nga gamiton sa mga politiko ining hulo hospital nga ini against sa sining nga administrasyon Lunardia. Action firing line. Kaya bisan din kamamati sa mga pumuluyo, ang singgitan halin sang una, hospital. Ang kinahanglan naton, hindi Coliseum. Action firing line. Dibla, ang sabat naman niya sang Bacolod, siya pwede tayo makatindog hospital. Pero ang pamangkot dira, ano ang isupport na pila ka adlaw sa hospital kay gamay ang pundo sa Bacolod. Hindi ko ginamalipat kay ako mismo naka-interview sa pila ka opisyal di sa syudad. Action firing line. Nag-utang ang syudad sang 1.7 billion. Ipatindog sang iban to nga mga proyekto, no? Patindog sa iban nga proyekto. Deporte wala tonta niya. Kay si Congressman Greg Sataya tinagatayada naman to nga may ara na sang laye sa pagpatindog sang hospital nga ginpunduhan sang 600 million pesos sang gobyerno nasyonal. Action firing line. Ano mo nang pundo niya plus nga nagdugang pagid sang 200 million o 300 million. Kakalipat na ko nga pundo man halin kay Senador Mig Subiri. Kaya ako nga pamati ko sa preskon nga ina. Ti mayad-ayad na ina for Bacolod Hospital, mga kaksyon. Action firing line. Pero ang ginasinggitan sa publiko di tani kay Capital City kita, Bacolod kita, dapat may hospital gini. San Carlos City gani nga pagkagamay nga syudad, may kaugalingon nga hospital. Action Brian Borden. Action firing line. Las 8:22 Action Radio Philippine Standard Time ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong gid sa aton nga kaksyon sang may
Bicol. May tiniro na naman sa Bridco. Ho. Action firing line. Ano tabo man plus ang report action Dale karon makaksyon sa patrol gihapon sining pagbisita diri ni PNP Chief Guillermo Eliezar sa Bacolod kag Negros Occidental PNP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical... Hambali Dennis Richard Tiboroma, wala pa una-una sila sa San Enrique patukod. Ana Sinoro, stay safe, Action Brian. God bless and your family. Salamat. Si Arniel Gonzalez, good evening, Action Brian. Monitor lang ko di actually. Actually, ari man kami di sa hospital. Pio hindi ya sa Pinas duha kamot ya ang baton sa amon kag ang accommodation. 100% tani magparihas man di sa aton ba? Kabay pa, no? Dennis Richard, yes, correct gid Action Bray, kanugon sa pagkasiri capital kung wala hospital. Si Dali de la Torre Lopez, good evening, highly urbanized city ang Bacolod pero lakaw galingon nga hospital. Kauluya, perde pa sang iban nga syudad. May isa kahaligi sang Coliseum nga ginloan nila, la kita. Amo nang puwerte nga balantayan nga isyo this coming kampanya sa sining nga eleksyon. Amo nang ibubo bantayan yung we don't know kung ano naman ang kabalokang politika sa Pilipinas. Daway na gidya ang inang hambal ta nga plataporma di gobyerno, matya ko do na dula na gina like me, kung mapapili ko bi ambisyon lang no, ambisyoso ko no. Dapat ibaligya kung kagalingon ko lang, hindi ko manghilabot sa kontra ko. Subong ang pagbaligya sa kagalingon plataporma do na dula na na. May ara pagid man iban nga nabilin na. Pero mostly ya hala atakihon ang kontra sa isyo, korupsyon, kakulangan sa mga proyekto amo nagkakatabo sa aton sa Pilipinas. Pero tiyaryo ang sa Bacolod damo ning sulusadya. Kay ang grupo ni Mayor Bing Lilardia, ang isyo to sa 3rd District, siya way ganito siya makapatinad sa 3rd District kadto di sa Bacolod. No? Ang balantayan ding balos ang taga 3rd District. Ang hospital niya mo ning kadakong isyo gid mo. Jin Oy, si Sir, nag-monitor man, Godspeed dira, no? Rogelio Lakang, salamat. Thurs Vergala Sancho, thank you, Git. Sa Moises Padilla. Si Christ Coripol Javier Tanatan, good evening, Dul Bray. Sir Bray, more than TY lang ko sa mga philo ka-action mo, Sir Bray. Kagina, pagsaka ko na sa aga, ahay, wala sayang bala. Next time naman, Sir Bray, masaka ko da, wish ko mabunot man name ko para may pamasko ko 500 thanks niya punta Godspeed sige kabay pa no. May Lili Oligo nagamonitor si Jinky de Lagdon ginagreet siya lang B-Boy Villasor Star Mayo and Doc Matt Mayo Noel Amar Alex Montesa Milili Oligo Lili King Mini Oliadas kag ang barangay Pandanon niya nga family si Montes sa Alex daway na siya nag-greet diha. Ang tabo siya. Roberto Caraballo, may gabi Action Bray. Monitor lang kami di sa Hutoda kag tamyaw ko lang Attorney Dindo Ramos. Si Lilia Tato na Ramanho, thank you, God bless. Angela Gayondato Castillo, nagamonitor sa Tutong 1, Barangay Filisa. Okay. San Enrique, Hambalya, good evening. Kahig Lupad, San Enrique. Bado mga kwak-kwak. Toto Bololot, Araman, Jan Acosta, thank you, Gid. Si Angela, okay, nabasa ko na kayo na. Jewel Batigas, kung nag-file na si Bato kag buslan ni Sara, kung hindi kaintindi, intindi kalang kabuto kapa sa ila, wala pagani, maniplang na sila. Ayhan, makapungko na sila. Melody Calvas, Araman. Antonio Beronio, nagamonitor man sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Mary Ann Kabugwason, Banculo, good evening, Sumbrayan, kapamati sa Barangay Lagran, Hala, Carlota. Si Jojo, okay, ang gintiro mo, Jo, dugay-dugay i-report na Jo. Thank you, gets information. Si Olive Tababa, may gabi manda sa imo. George Gargasiran, ila plataforma stand lang sa during kampanya pero once pungko nati amnesia na Martin Aliling Araman, ang balidini sa Malya Basi Kaloyan, masuguran na di amon hospitalya. Okay.
Rona Regina Trava nagamonitor man. Bana niya nga si Daddy Hines. Thank you, Gid. Si, okay, sige. Maria F. Morales, si Lairo, I'm sorry. Siga. Marilax ko gamay, balik ko dugay, may dako nga balita sa Actiondale, may tiniro na naman dis Bacolod. Karon dugay, las 8:28. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo niya ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo
Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company. Action Firing Line. Sige, while gina-sit up nato ng patrol, naga-monitor sini matiniyon ang security guard nga si Paul Hamison, no? Kagang iya sini nga asawa nga si Marites Hamison mga kaksyon kag tatlo ka mga kabataan nga si John Rafael, Samantha, Lorraine kag si Paul Marie. Naga-monitor subonga sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid dira sa inyo. Action Firing Line. Si Magsi Mix Sambal niya, good evening, Exxon Brian, solid grupo progreso kami gihapon. Sige. Si Thurs Vergara Sancho Araman, si Maria Fe Morales Silairo. Thank you gid sa pag-monitor, no? Si Manong Siyas kag sinang Ditay kag sa mga kabataan dira si Dodong dira baw si Inday ang mga kauturan nga nakaistorya ko ng ligad kadlaw. Salamat gid sa inyo. Action Firing Line. Sige, a backtrack. So diin ka makadto sa backtrack mo, Sir Man. Ano ka mapa Iloilo o kon maparehistro? Oo, wala na sang backtrack sa parehistro. Action Firing Line. IETF was may tiro-tiro naman di sumag, lihog di sa YB, salamat gid. Oo. May tiro-tiro kuno anong loglahog lang. Check kung patrol sini matiniyon maka-action Dale Salazar. Action Firing Line. May tiniro, ariya tiniro gidya sa Bridco. Action Dale may gabi. Yes, Action Bray. Mga around 5:30 kayo na sang hapon sang mayarasi sa kalalaki ang gintiro dira sa may gate 2 sang Bridco Port. Diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. Kaya actually mga 6 p.m. niya sang nabaton sang police station number 2 ang report ang dinog concerned citizen nga mayara sang lalaki nga ginatiro dira sa may Bradco Port. According diri sa report ni Police Captain Paul Vincent Tendon ng hepe sang police station number 2,
duwa na action break ka mga lalaki ang nagalakat dira sa may gate 2 sang Predco Port daw likod ni sang shuttle action break nga nakaparking sa higad sang dalana. Kaya ang biktima diri amo ni si Joel Go 31 from barangay or Purok Masagana barangay 6 Bacolod City. Upo din niya yang biyan nga si Gerson J action Brian sang natabo ining pagpangluthanga. Ang ginatudo diri nga suspect amo siya ang riding and tandem suspect action Brian. Pero sa duwa ka lalaki nga nagalakat, isa gid lamang diri ang gin-target kag amo ni siya si Joel Go action Brian. Nga nakaangkon sang pilas sa likod kag isa sa tuo nga tiil action Brian. Ang lalaki ang upod niya nga biyan sa natabo ginunaya ang yasining safety action Brian kay base maulamit siya, no? According kay Sir Pendon, nagpalagyo ini siya action Brian nakaluwas, wala siya sang pilas kag amo tong yasining statement sa kapulisan nga hindi niya ma-identify ang duwa ka mga lalaki nga suspect. Kaya ang back rider, amo na siyang nagtiro. Amo na siyang nagtiro, tapos may nagamaneho sang motorsiklo, amo nga riding and tandem suspects ang himuana sang sininga krimen, action Brian. Sa record sa police station number 2, nadakpan ni gali before ang biktima nga si Joel Go, pagod may task case sa area sa police station number 1, mga August 3, 2021, sa siyang in-preso action Brian. And then, na-release ni siya sa presuhan sa September 21, 2021. Kag year 2020, sa nadakpan man, bangod sa tumbo o kon paglapas sang PD 1602 or illegal gambling action Brian. Gindalay ni biktima, conscious man siya action Brian dira sa may sa may Riverside Medical Hospital, pero mo to kay number Sir Pendon 50-50, no? Ang yasin sitwasyon kay ginadalay ni siya sa tricycle ang ginkarga sining biktima padulong sa may Riverside Medical Center action Brian. Hindi pa sa kami ma-establish ang aton sining kapulisan sa investigador sa police station number 2 ang motibo sining pagpangluthang action Brian. Anong trabaho sang victim action Del? May diya ka? Wala action Brian kay padayon pa man ang background check sa aton sining kapulisan sa biktima nga si Joel Go. Wala to ginukay ang kaso nga iya sini before nga ginapangatubang task case sa police station number 1 kag na-preso ni siya before pero na-release ini siya action Brian sang September 2021 na. Ang abyan niya subong upod to sa Riverside? Wala action Brian kay wala ni siya na pilasan, no? Kumbaga naka-survive ini siya. I mean ginopdan niyang migo yato or di na siya subong? Wala action Brian naka-mention ang aton sining kapulisan kay wala siya isang himata mo, wala siyang himata nga nagpadulong sa police station number 2 para mag-asikaso abi or mag-assist man dito sa may Riverside Medical Hospital action Brian. Kay natara na pa magbalik ang investigador sa police station number 2 para usisaon ang yasining medical bulletin dito sa may hospital. Ano ang tingog ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe ng police station number 2? Shooting incident sa may gate 2 sa Predco, barangay 6 Bacolod City, no? Ang biktima nato na ni si Joel Go Bihar, 31 anyos, single, kag residente sa Purok Masagana, barangay 6 Bacolod City. Kung sa diin nagresponde ang aton nga patrol kag duty investigator on case, kag dito nahibaloan sa place of incident or sa crime scene ang aton biktima, no? So suno sa panaysayon sang abyan niya ning galakat nga si Gerson Gabian Diasis, 29 anyos, single kag residente sa Purok Lampirong, barangay 2. Samtang kapangalakat-lakat sang sining hapon sila, may nagdulog sa ilang motor nga naka-helmet, duwa sila kabilog, kag ang back rider amo ni ang tiro sa aton biktima. Ang aton biktima nakaagom sa pila sa may likod kag sa may tuo nga bahin sang iyang tiil, sang iya lawas, no? So sang pagkatumba sang aton nga biktima, gilayon gindalaman sa Corazon Locsin sa Riverside Hospital para sa medical treatment. So
Action Brian, matawang tingog ni Sir Pendo ng Hepe sa Police Station number 2. Check na ito nagdugay kung bala may update na ang investigador. Galiwat magabalik dira sa may Riverside para i-check ang medical status kag kung may pamilya man Action Brian nga nagbisita dito sa hospital for additional information na posible makahatag man sa impormasyon sa dalagan man sa investigasyon. No? With regards sa CCTV, tamo pa ang balikan man no ang crime scene Action Brian kay kung makitaan mo dahil sa litratong kuha sa kapulisan do ara ba sa kilid sang tab na Action Brian pero ginalabyan ni siya sa mga salakyan ginalabyan ini sang mga salakyan dira sa may gate 2 sang Bredco Port Action Brian. Kaya pamangkot gaano to siya ano may trabaho dahil sa Bredco ang sitwasyon. Kaya ang natabo kay nati nagapanglakaton ni sila Action Brian duwa sa abyan niya sang natabo ang ining insidente, no? Kagamo natin na-mention doon na, nag-gather pa sang dugang mga information ang kapulisan with regards sa personal nga background sining biktima nga si Joel Go, 31, from Mansagana, Barangay 6, siyudad sang Bacolod. Aha, sige. Gamay lang Action Dale be, nag-ano di si PNP Chief man, ang pinaka-significante lang. Yes, si PNP Chief Action Bright, command visit niya diri sa may Negros Occidental Police Provincial Office kay the other day dito siya sa may isla sang Panay, Iloilo City, Guimaras, Antique, and then kay Ina, diri ang iya sining schedule sa may siyudad sa Bacolod pero sa Nokpo siya, Action Brian na siya ini nag-inaugurate sa empleyado ka mga facility sa sulod sang Nokpo. At the same time, personal niya no, nga luyag makita na ang mga hepes ang kapulisan diri sa may Negros Occidental kag siya sining Special Action Bright, siya sinigin pathag ang iya sining tinutuyo under siya sining termino bilang PNP Chief ang intensified cleanliness program nga ginatawag katinlo sa police station, katinlo sila sining hanay Action Brian kag katinlo sa kriminalidad. Ang police station yes naging padulungan ng Pagtarisa City Police Station nga duwa ni block padulugan nga bagong station ngati siya sining pag-check Action Brian pag-usisa sa mga hulot sa mga classroom sa mga room nakita ang Action Brian ngati satisfied no ang PNP Chief sa iya sini nga nasaksihan nga makabig nga mo gid dapat ang standard nga police station diri sa may Negros sa Occidental Action Brian. Kung isa dako man bulig Action Del isang LGU nga naga-support gid sa PNP mo ana. Yes, local government unit kag mga stakeholders Action Brian, mga private individual no ngati amo to lang na-mention ni Police Major Jigger Jimenez ng Hepe sang Talisay PNP nga may mga individual Action Brian nga hindi na luyag bala recognize ihambal na sining ngalan pero handa nga mag-support sa Talisay City PNP. Kung bagado ka padala na lang yung truck nga bugas, mabailan da, basta mo na. Yes, no? Muna ang mga sitwasyon Action Brian. Pero sa speech kaina ni PNP Chief Eliazar, ang ginamention ni Black Action Brian nga padrino system, yes, no? Pero under siya nga termino amo gini ang isa sa mga iya nga ginbag-o nga tindoan ang hanay sa kapulisan nga sa una sa nagpungko siya bilang regional director sa NCR Provincial Office or NCRPO. Sa una kung magkota sila nga 300 sa pangitaon nga pulis, more than 4,000 kami nag-apply pero may 300 na nga mga referral. 300 na nga referral. Amo ning luyag sini nga bago na Action Brian nga kung qualified kayang mga police without referral, qualified ka, matunon ka. Pero ang iba nila nga basi wala kay referral, no? Wala ka bala backer kung Action Brian, may posibilidad nga makakas ka or hindi ka malakip sa recruitment, no? Sa Philippine National Police or makuha kang manginisa ka full-fledged nga polisa. Masubo na kay cum laude, graduate ka, ang nag-apply to, upod mo, hindi man honor roll, pero una pa siya baton, kay Ti Manino, si Governor, damo na be. Yes, amo na siya ang resulta Action Brian, or di mo na ang ginmention, sining nga wala dapat pang palakasan system sa hanay sang kapulisan Action Brian. Kasi mo na against man siya sa corruption, nga pun may amo na nga mga insidente, like ay baligya mo tarong karabaw mo, iatag mo to kay sino para suportahan ka. Pwede na nag-start Action Brian ng corruption according sa PNP Chief, nga base sa ulihi, madala man nila once nga makasulod na sa Philippine National Police. Sige, dala ko na Action Dale Thank you. Action Brian. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, sige, check ni karon sa Action 9 Patrol ang resulta sa investigation sa Police Station number 2 siningin luthang naman dira sa area sang Bredco. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
May kabilang kay Marlon Minerales. Monitor man Minerales family sang Marietta Village. Dito Barangay Talok, Bago City. Salamat gid. Sige, salamat man. Si Ayan Coral nagamonitor man sa aton. Kag iban pa. Sige. Tulugan na gurong iban pero salamat gid no sa padayon ninyo nga suporta. Paki-share lang sa aton nga live please para mas madamo pagid ang makabalo sa aton sa nga pagpangalagad. 8:49. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isang nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started.
as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod magkalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. May kabilang ka vida abaw kay Arlen Pineda nagamonitor man sa handumanan mga kaksyon and nagamonitor man sa aton sila nga pagpangalagad ho. Si dali gid lang si di na to mga ngalan basta dira sa DSB Poblasyon si Baby Gregorio naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagad kag iya sila nga bana nga si Hipli sa nasambit nga lugar. Si Kiyen Araman naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sige, way na kita oras maka-aksyon. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Henovia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Oras sa balita una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio Life Extension Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon